Sasay ni Baba. Ah, okay. Aqua na Lain sa niyaya. Arabo, hindi. But siya, ano naman? Hindi sa Arabo. Okay. Kay Liza Joy Amoroso, TGIF. Have a blessed morning, Action Boy and Action Dorel. Yes. Kay Arian Joaquin, good morning. Kay Olive Padro Gargaritano, good morning, Action Boy and Action Dorel. Always watching live from Riyadh, Kingdom, Saudi Arabia. Yes, nga nagagid. God bless and keep safe. Ay, si Richard Galveo, good morning. Kay Nang Labing, subong sa sa Japan. Siya sa Japan, bala mo. Dapat listener Japan, Action Boy, no? Tapos na taga-Japan, May no? guro ko magpa-Japan ko, guro. Feeling ko, damo ko to. May stayhan ko to, guro, Action Boy. Mustihan ka to, guro. Sa balay lang galing nila. Kalain ba? Oo. So, mapa-Japan ko bala. Kido ka damo sa nga to. Damo ka to mga friends. So, listener dire. Pwede lang na. Oo ato to si Ken Alonsagay. Sino pa na arada? Sinang Laving, atuman to. Si Eleanor Fukuda. Si Richard Galvin na greet na naka, good morning. Walang nga pagpamati, diba? Si may isa pa. Si Edward Garcia, Solping, aragaw pod sa aton, Action Boy. Okay. Kadama pa sila ko po da. Sino ganitong sakwa niya? Tubla sa may pizza, tubla sa dinto? Sa Isabela lang? Sa Bangga Mayor da bla? Bangga Mayor? Mayor? Na Mayor? DK to? Ano to? Nalipat ko. Ano to kapitsahan man? Basta si Richard Guanto. Hindi po mo no? Basta nagkadto to si Action JM nga wala nagkalisang stock. Sir, subong ko naman yan. Sa stocks Tani subong may stocks na. Kaya pamati siya sa ato. Kaya pamati siya sa ato subong. Standby na mag-action sa aton balita lokal. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Cabatu de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Una sa aksyon. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, temporaryo nga nag-untat ang operasyon sa BIR sa siyudad sa Bacolod kahapon nga adlaw para sa tuyo nga magpatigayon sang disinfection sa lugar. Ini ang ginkomormari Vice Mayor Arcid Familiaran, Chairman sang Interagency Task Force sang siyudad. Suno kay Familiaran, base sa nakuha nga impormasyon gikan sa among talatapan, nagdesisyon ang pamunuan sa among departamento nga magpatigayon sa nagkaigo nga disinfection kasunod nga na diskubrihan nga nagpositibo sa COVID-19 ang isa sa ilang mga kliyente nga nagpadulong sa among lugar. Doa man ni Familiaran, isa ka authorized person outside residence kung apor ang mga persona nga nagpaidalom sa RT-PCR test. Dugang pa sa report nga ang resulta kung wala pa nagwa ang iyang sinipabot nga resulta, kag pa naman sigapon nga nagagwa sa iya sini nga puluyan. Nadugangan sang 5 kabagong COVID-19 cases ang siyudad sa Bacolod, samtang 3 naman ang nadugang sa Negros Occidental kahapon nga adlaw.
Base sa pinakahuling nga datos gikan sa Department of Health Region 6, 12 ang bagong nga COVID-19 cases sa Region 6. Sa Negros Occidental, nagpositibo sa virus ang duha ka LSIs, isa ang gikan sa banwas ang Ibi Magalona, kag isa sa banwas ang La Castellana. Nagpositibo man sa virus ang 26 anyos nga lalaki gikan sa syudad sang Victorias, indi LSI kag indi man OFW. Sa syudad sang Bacolod, nagpositibo sa virus ang 4 ka Bacolod non OFW kag may 53 anyos nga lalaki nga indi LSI kag indi man OFW ang nakaangkon man sang amo nga infection. Na-record naman sang DOH Region 6 ang pinakamadamo nga naka-recover sa COVID-19 sa isa kadlaw nga nagdangat sa 36. Base sa DOH 6 Case Bulletin Number 112, 36 ang bago nga naka-recover sa masakit sa Western Visayas, 22 ang gikan sa Negros Occidental kag 7 gikan sa syudad sang Bacolod, isa gikan sa Guimaras kag 8 gikan sa probinsya sang Iloilo. Sa kabugusan ang Western Visayas may 699 ka COVID-19 cases, 405 diri ang aktibo nga kaso, 282 ang naka-recover kag 12 ang napatay. Girin pa siguro ni Negros Occidental Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II masarangan sa Teresita L. Halandoni Provincial Hospital Molecular Laboratory o kon TLJPHML ang pagpadasig sa proseso sa COVID-19 RT-PCR testing. Ini ang ginpahayag ni Diaz kasunod sa gin-issue nga advisory sa DOH Region 6 Director si Dr. Marlene Convocar nga naga-implementar sa matikang para mapadasig ang mga proseso. Suno kay Diaz, Hulyo 15, 2020 sa mag-abot ang dugang nga supplies nga gindonar sang DOH para sa TLJ PHML kag ang ginbakal sang gobyerno probinsyal. Sa advisory ni Convocar ginmando sini nga dapat tutukan sa mga hospital ang pagproseso sa mga specimen halin sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Tanan nga specimen nga nabaton sa Regional Epidemiology and Surveillance Unit sang DOH umpisa Hulyo 14 tubtub 17 ang dapat man nga sa iluhon sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Molecular Laboratory sa Bacolod para sa RT-PCR tests. Ginkonpormar sa tagpamuno sa Philippine Coast Guard Negros Occidental, Commander Johnson Benamin nga ginkakas na ang travel ban para sa mga locally stranded passengers gikan sa Manila, Cebu kag Caraga, epektibo Hulyo 15. Suno kay Benamin, mahimo lamang makabalik sa probinsya ang mga LSIs kung may nagakaigo nga koordinasyon halin sa port of origin to port of destination, agud mahandaan sang receiving LGU ang mga ini. Yung klaro man ni Benamin nga antes magbiyahe ang mga LSIs, nagakinanglan pa ang mga ini nga magpahibalo sa local interagency task force. Wala pa sang pondo ang Bacolod City Police Office ug BCPO agud ipaidalom sa mass testing ang bilog nga kapulisan sang syudad sang Bacolod. Suno kay BCPO Director Police Colonel Henry Binyas, luyag man niya ang mass testing apang kinahanglanon ang dako nga budget para diri. Isa lang sa ginapasalamatan ni Binyas nga wala sa kapulisan sa BCPO ang nakaangkod sa COVID-19 virus. Damlag pa ginmando ni Binyas sa iya kapulisan nga dapat pabalon gid ang mga hepe kung may mga personal sila nga nakitaan nga may sintomas ng COVID-19. Suno kay Binyas ang chapel nga makita sa sulod sang compound sa BCPO ang nagaserbeng isolation facility para sa kapulisan. Suno kay Binyas may close coordination ng iya opisina sa City Health Office kag Interagency Task Force kung ikaayong lawas ng kapulisan ang pagahambalan. Nagpadugya naman si Department of Education Assistant Regional Director Jocelyn Solana sa magdikanan nga ipa-enroll ang ilang mga kabataan antes magsugod ang klase. Suno kay Solana, ginatagan sang konsiderasyon sang DepEd ang mga late enrollees base man sa gin-issue nga DepEd order. Duha man ni Solana, mas maayo nga antes ang Agosto 24, magapa-enroll ang mga kabataan para madala sa lista nga mahatagan sang module, radio o kon mga learning materials. Ginklaro ni Solana nga libre ang mga modules nga ihatag sa mga estudyante. Samtang wala naman dapat sa kabalakan ng publiko suno kay Solana, bangod ang ginatunan sang DepEd nga limitado nga face-to-face classes, amo ang mga eskwelahan nga yara sa nabukid nga mga lugar. Nagabot na sa syudad sa Bacolod ang mga CCTV camera kay iban pa nga mga equipments nga natala na iga-install sa nagkalilain nga mga lugar sa palibot sang syudad. Suno kay Executive Assistant kag CDRRMO Cluster Head Joe Marie Vargas, masunod pa nga semanang schedule sa pag-abot sa mga technician gikan Metro Manila gani medyo madugayan ang pag-umpisa sa nga mga proyekto. Dugang pa ni Vargas stricto man nga magasunod sa quarantine protocol sang syudad. Ini nga mga technician lakip nang mandatory nga pagpaidalom sa RT-PCR test and
antis pa man ini sila tugutan nga makaumpisa sang ilang trabaho. Magluwas sa pag-install sang 73 ka mga bago nga CCTV, kabahin man sa trabaho sini nga mga technician ang pagkayo kag pag-integrate sa mga naga-eksister nga mga CCTV sang syudad. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Kag para naman sa Mabakal natin sa tanan nga sangasang Sincere Drugstore. Welcome Chinese Drugstore, Consuelos Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. So be fit, be smart, and be healthy. Mag-inom sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's sa Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. DepEd bukas para sa mga late enrollees tugtog sa Agosto 24. Samtang disenyo sang Backrider Shield dapat tunan sang Interagency Task Force. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Live. Nahiro sa Okay, so good morning liwat sa aton mga ka-aksyon, mga action boy. Action boy, padayon kita sa aton nga greetings sa Good morning. Facebook Live. Sige, good morning Gilianay kay Kap Jojo Malayang. Sa Barangay Kabog. Barangay Kabog. Kadto magkuan sila, mag-Letson Festival. Tis ano na gani? Every? Mga January, bala na mo. January. Letson Festival. So, titapos Kay na malangoy no? kagito pod sa mga litson. Malangoy kagito po sa litson Amo to. na. Kada mo litson to. Kalain. Si Sige. Kapitan Jojo nga dahil limak bilog litson nga palitson niya. Sila lang balay. Sa ha? ilala na balay. May labot sa barangay nga na palitson niya. Oo. Sila balay lima ka litson. Kapuli mo may putos ka pa. Hala, ibang level. Gito si Kap Jojo. Kap Jojo. Sige sige, Kap. Kita ita sa Lechon Festival. So, kabay pa wala na sang virus. Way. Boy. Saan may virus? Kanto na Japon niya. Kaya yung baboy, wala man na virus. Kapati ka na baboy nga may COVID daw. Wala eh. Oo, syempre. timan nila eh. Buti ang parang liga dyan, mga ido. Meron Mga, na. may COVID ko na Baboy, to. wala. Swine flu kita niya. Nan ka na. Kaya, sige. Action boy kay Sheila Tuhaw. Good morning. Greet ko lang Tuhaw family ga pamatigid sa inyo. Salamat Action Boy and Action Dorel. You're welcome. Kay Toto Benjic Jimenez, Action Boy. Good morning. Kay Jennifer Latog Lagnas. Ay, good morning. Kay Helen Granada Langreo. Good morning. God bless you always. Kay Ronnie Malikas. Watching from Hinubaan, Negros Occidental, Action Boy. Good morning sa mga taga Hinubaan. Yes. Kay Sir Medina, Action Boy, gindayaw, yun naman ko. Thank you so much, small thing. Sino nga, si Kwan? Sir Medina, balasang nga doon sa una, Atang wala 303. ka doon. Atong wala Japon na dulong ang iya ko nang ihatag ko no sa to. Wala mangyapon asa nakasaylo lang siya sa Iloilo. Hindi mo kayo madala-dala sang gwapa-gwapa mo na hambal-hambal sa ako niya. Ganun mala niyo naman ko Action Boy nga gaanya ko no sang short na balasang army na bala nang gitawag sina. Short? Kaya na nga short nga ano mang do mga 6 pocket bala nga mga short. Way man Japon. Uy, mangyapon. Way nando i-block ko na ni siya gani. Kalain. Kay Olive Soza, Action Boy. Good morning, Action Boy. Kag Inday Dorel. Greet ko lang dara sa Hermelinda.
sa balay Pilaro, kag Di Souza family from Toronto, Canada. Ay, isa sa mga country nga gusto ko man kadtuan Action Boy, Canada. Toronto. Sa Yeah. mga nasa tinunto ka lang ano. Ay kala, hindi lang nakakaido ka budlay ng tinunto ya. Hindi ka pa nakadto sa Toronto kasi may lakda, may konyadaan, may travel restrictions. Hindi ko. Wala man lugar nga tinunto di sa Pilipinas. Tawo lang nga tinunto. Ay, kalain, may hugot. Kay Jesselyn Tiangson, good morning, Action Boy and Action Dorel, nag-monitor dra sa may barangay Mansilingan. Kay Ariel Francisco, Action Boy, greet lang ko no Lokotan family dra sa may Kabankalan, Lokotan. Lokotan sa Kabankalan? Kay may pahabol pag si Sir Medina nag-blooming gigo ko no wala man gyapon nagabotang imo ginatag din na. Kay Arian Joaquin, good morning, please greet kay Lola Gloria Hensaya. I love you Lola, from Arian Joaquin. Kay Janice, good morning, God bless po. Kay Romel Hype, good morning, mga ka-aksyon, keep safe. Kay Vanessa Mayo, Action Boy. Amo na sa amo na si Jamie Medina. Oh, siya na siya, si Sir Medina na. Amo na siya gali? Yes. Nya blooming nagkikitama ang partner mo. Ay, True. small things. Small things. Small, very small. Kay Vanessa Mayo, Action Boy, hello, good evening, tuguro sa ila. Action Minnesota, Radio mo na Bacolod. siya sa Minnesota. Yes. Pa-shout out sa iya family ko no, sa Tangub. Tangub. Thanks, God bless, watching from Minnesota. Ano na siya ni Kwan man, ni Mark Mayo? Ambot lang kung related ni sila ni Attorney Mark. Kay Hasmin Hontela Albarasin, good morning, watching live from Davao. Ay, Okay, Dorian, sige. home of Dorian. Okay. Later naman ang iban. Sige. Standby na kita mag-aksyon sa atong sining mga balita national. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Cabatu Ilocuente. Batayon Action Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupon, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Detalye na sang mga balita nasyonal. Magabaton ang Department of Education sang late enrollees tungkol sa pagbukas ang klase sa Agosto 24 matapos nga 7 ka milyon nga estudyante ang wala nagpa-enroll sa tiyon sa enrollment period. Ginpahayag ni DepEd Undersecretary Reeves Escobedo ang manubo nga kadamuon sa enrollment ang bangod sa impact sa COVID-19 pandemic. Inalantaw man Escobedo nga mga ginikanan ang problema sa pinansyal nga aspeto kasunod nga madamo sa mga Pinoy anawad-an sa trabaho. Sa records ng DepEd, masobra 300,000 ka mga private school students ang nag-transfer sa public schools.
Nagpasiguro ang DepEd sa mga ginikanan nga safe ang mga estudyante sa pagpatuman sang blended learning sa pagbukas sang school year. Nag-apela si Senador Bongo sa National Interagency Task Force kag National Task Force Against COVID-19 nga tun-an ang nagkalain-lain nga disenyo sa mga shield o barrier nga posible usaron sa motorcycle backriding. Suno kay Go, hindi dapat pagdalion ang pag-aprobar sa disenyo bangod kabuhi kag safety sang tao ang ginestoryahan. Dugang panigong mas maayo nga tun-an sang duha ka task forces ang apela sa mga motorcycle riders kag ang mga ginhambal sa mga safety experts para hindi magdugang sa krisis ang anuman nga problema nga gikan sa motorcycle shield. Suno pa sa senador, nagausar ini sang motorsiklo rason nga iyan intindihan ang opinyon angot sa shield sa tunga sang rider kag back rider. Ginklaro naman ni Lieutenant General Guillermo Ilazar nga back up lamang ang kapulisan angot sa house-to-house nga pangita sang mild ka asymptomatic nga COVID-19 patients. Suno kay Ilazar na identify na ang mga pasyente nga pangitaon kag hindi na kinahanglan pa nga maglibot nga magpanuktok sa mabalay sang positibo. Doa man ni Ilazar na hibaluan nga daan sang Epidemiological Service Unit ang mga balay nga kadtuan kag back up diri ang kapulisan. Ginklaro man sini nga hindi pulis ang mauna diri kundi ang mga personnel sang Epidemiological Service Unit. Ginpahayag sa ABS-CBN nga magapatuman ini sang retrenchment sa ilang mga empleyado umpisa Agosto 31. Sa pahayag ng ginpagawa sang network bangod sa desisyon sang Kongreso nga wala paghatag sang prangkisa, na desisyonan yung tato na operasyon sang iban nga negosyo. Nasaad sa statement nga umpisa Agosto 31 magabuhin sa empleyado ang network. Ginpasiguro naman sa ABS-CBN nga hatagan sa nga separation pay o kung separation pay base man sa laying kag retirement benefits ang mga mapektuhan nga empleyado. Ginpahayag sa network nga mabudlay ang naging desisyon labi na nga nagapaday ng COVID-19 pandemic. Nagpasalamat ang network sa tanang empleyado para sa ilang hinimuan para sa kompanya. Ginpahayag naman sa COMELEC nga kinahanglan ang dugang 2.5 bilyones pesos para matuman ang proposal sang Senado nga mag-usar sang projectors para sa pag-isip sang balota sa 2022 elections. Plano sa mga mamalidha nga mag-usar sang projectors kag barcode scanners sa masunod nga presidential elections para mas mangin transparent sa vote counting. Suno kay COMELEC Commissioner Mario Cos Aconcasquejo, kinahanglan nga mag-arkila sang bago nga mga machines para matuman ang automated manual counting. Kag sa katapusan nga balita national, kapin 6,000 ka mga pulis ang na-dismiss sa serbisyo umpisa nga nagpangalagad si Philippine National Police o kon PNP Chief Police General Archie Francisco Gamboa. Ginpathag ni Gamboa ang pagsaka sang kadamuon ang bangod sa iyamando nga resolbahon ang taran nga backlog cases sang ini ang nagpungko bilang PNP Chief sa Oktubre 2019. Suno kay Gamboa ang mga na-dismiss nga kapulisan ang bulbado sa illegal nga droga kay iban pa nga criminal activity samtang iban ang nag-awol. Sa Oktubre 4 sang ginapoint si Gamboa bilang OIC sang PNP matapos nga nagpanawag sa pwesto si PNP Chief Police General Oscar Albayalde bangod sa ginalegar imbulbado ini sa Ninja Cops issue. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:38. Ang iba maraton ng mga balita sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition.
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagliga. Drink responsibly. Okay, so good morning liwat sa aton mga ka-action, action boy. Kag sa dugang naton yung mga greetings, no? Kay kaina, wala ta na padayon. Kaya nagbalik na ta sa aton national news. Explain nga nito liwat ang aton nga daw mute black ito. Okay. So, let me explain. Ang amon niya, naga-mute kami. May part kami nga nagahambal kami, pero muted siya. Kaya naga-endorse kami sa product. Which is, hindi pwede sa Facebook. Hindi pwede sa Facebook, mabatian. Pero on area, batian gina sa radio. For someone Facebook, hindi. So, may nakabutang siya sa kilid. Actually, may text na nakabutang nga, this part of the program is muted. Kaya nag-endorse kami na sa product, mga ka-action. Kaya namin nagapamangkot daan kung nga, nagakadula kita ko, no? Okay. Sige, sa pagpadayon sa atong greetings, action boy. May greet ka Meron ko da. na ha. Mary Rose de Luz Upton. Mga kakuan ko rin mga foreigner, yung foreign sounding name ni siya. Mary Rose de Luz Upton. Sa kay Kiting, kag Heidi Osison sa US. Good morning. Kagawad Peter Noble. Ay, yes, Sa kagawad. Barangay Panokoy. Kagawad, good morning. Sa Inablos ko, Paul Candazo. Good morning. Good morning. Sige. Remia Garcia. Sige. Kay Evelyn Pomoseno, Action Boy, good morning, Action Boy and Action Dorel, more power, God bless. Kay Rose Veer Ablagon, Daming Tagles, ang Sipalay City. Si Daming, ni guro ngalan niya. San Jose, Gapamatigid. Kay Carlos Federes Trunio II, good morning, patamyo lang sa Park R, Bacolod. Keep up the good work, train hard, keep safe. Watching here sa Quezon City. Kay Rachel Magallanes, good morning, Action Radio, watching from Barangay Tabugon. Kay Richard Galve, ginapag-greet niya, Action Boy, si Purita Galve. Mamaya ni Guro ay. Gerald Servando, good morning, Action Dorel, patamyo from Barangay Bata. Kay Zaki Zamora Dabu, good morning, Mom Sir, from MDRM Kandunigali. Salamat sa mga update balita. Pabati po kay Manuel Padyo. Salamat. Action Boy, ginagreet ko man, Action Boy, ang Sipalay City Provincial, Parole and Provincial. Parole and Probation Office. Oh, yes. Si Kilala Mr. ka Mark kuno nila. Tanalgo, Kilala ka kuno nila. Of course. Ano ni? Si Sir Mark Tanalgo sa Sipalay City Parole and Probation Action Office. Boy, may breaking news, Action Eden. Sa patrol ta. Pwede pakitawagan patrol. Kaya nakita ng isa ka bangkay, Action Boy. Atong sa mga nagkuhan, atong nagkuhan nga kabataan. Yes. Sige. Sige, dali lang gida. Standby ka mo mga ka-action ha. Kaya may breaking news ang atong patrol with Action Eden Aboso. Dali lang kay... wala pa ang iban. Gingging Arroyo, good morning, anay. May Kindo, bago lang sa kuno bugtaw. Pag bugtaw ya, dumduman din si Lola yan, nining. Correct. Niya pakagreet Very naman si good. Lola, nining. Kay Jumel Magallanes, Action Boy, taga Tanduay ni sila kuno Okay mayo lang na pagpamati. Okay na. Okay na, ang kay Action Eden. Kay kadumdum ka mo mga ka-action sa itong Miyerkules, ang hapon, may mga kabataan balang naanod sa suba. Tabangon sang daludo sang tubig. Ting isa kahapon si Janet, atong babae bala, nakita kahapon, probangkay na. Ti may duwa pa nga wala, ti subong aga, May nakita may report isa. nga nakita naman ang isa, no? Si Action Eden Aboso, direkta dito sa eksena sa pagkakita nakitaan ni nga bata. Check naton patrol. Action Eden, good morning. Wala pa gali. Oo. Sige. Sige, dalang. Standby. Ate, sige. Okay na? Ate, sige. Ate, si Action Eden sa sining report nga nakita na isa ka bangkay sa isa sa mga tatlo sa mga kabataan to bala nga nagkalaanod sa suba. Action Eden, good morning. Action Boy, live kita di ka na nag-report no sa bahin sa Purok Tumpok, Barangay Zone 15, Syudad Santa Lisay. Kundiin actually kadungan tama nag-abot diri sa area ang pamilya Action Boy ni Carl Gabriel Cabrillos nga
kung nadumduman, isa siya sa 3 ka mga kabataan nga na-missing sa tong Wednesday, Aksyon Boy, matapos nagpaligo kag naanod sa suba. Sa bayan sang Purok Abkas sa Barangay Mandalagan, kag ang iya mismo, tiyo, nagkumpirma sa aton. Yaning bangkay nga nakita, Aksyon Boy. Amo ini siya ang ila sining himata. Kag actually, isa diri ka mangingisda naman ang nakakita sining bangkay ang alas 7 sinigid lang nga aga, Aksyon Boy, no. Para sa dugang karon nga detalye, bantayan na lang sa programa man ani Aksyon Artay Hupon kay sa karon Aksyon Boy ari naman ang mga Aksyon Eden? rescue Aksyon Boy. Amo man nagyapon nga area ang atong nakita man kapon atong babaye. Ginahibalo ta pa Aksyon Boy kay actually baybayo na gini nga area kung kagapon niya nakita lang to sa tangkop bala sa mangingisda. Pero subong niya ari Pero the same purok, no? Purok tumpok the yapon. same purok Aksyon Boy kay ti amoy ni siya kuno ang kumbaga Dugwaan sa suba. Correct, yun, Aksyon Boy. Kay, kung kung tanawon mo gani, angot ni siya sa area sa Sibukaw bala, sa Barangay Banago. Lapitay lang, Aksyon Boy. Ang Purok Tumpok, kag Barangay Banago. Subong gindala na ang bangkay, Aksyon Boy, pagwa. Kag tiari di upod man naton gani actually di siya kadali Aksyon Boy ang nakakita gid bala sa iya sir may aga sa Aksyon Radio Bacolod sino gani nga nato sir Salvador Cervantes ma'am. Salvador Cervantes sir ikaw gining nakakita sir Ma'am. sa bangkay di sa Teina mga alas ano ni sir kag Mga alas 6 media kung sa gina nakita bro. oo mga sir mangisda ka tani kung bago ka lang abot Hindi mangipon ko. oo Pag pangipon ko nakita ko sa tingin ko may patay sing tao bro sing patay bro ka kulobo. oo Iulan ako nang ipon yung tabig inigta mo lawas yung tabig paguyod pa kanto sa Tumpok de. oo so di ang area sir sa hihigat lang bye-bye or di niya yun Sa suba. sa sulod sa suba gali sir ikaw di gali nagbutong siya pa kadto Inigta mo sa pakatso de. Tinguyod kita. oh malayo na sir ang ginlambutan sa pagbutong mo mga pila ka ano man Layo kaya red ng suba mo. Tapos tayo bahalin suba na ng likodo. okay. So, tapos ikaw lang sa area, so that's why nag-desisyon ka nga ibutungon pa Oo, kasi. sige, kita ko makipasay kasi doon gano'n sa bagay, kita ko yung plan, ko yung play ko. Oo. Wala na ko ganun yung nangipon, kung ganun kaya damon mo yung ipon. Di pa talang binintay mo pa kayo suyo din, kung yung doon pangalan na tatang ako. Oo. Tama tuming dala ko lang bisa. Kubalas yung kapag doon ka, kasi ko, balas yung kung may marescue siya. Kung basta ari din sa mga kami ng malay daw. Oo. Ano nang ano di. Pero taga-dire kaya sir sa Procopio? Taga-katabla, Di nang katabla. Kalisa, katabla, Sumtres, Okay. Sige. Sino ganun liwat nga lang, sir? Salvador Cervantes. Salvador Cervantes, Aksyon Boy. Amo tong mangingisda o kung manughipon, Aksyon Boy, nga nakakita siya actually dito gali sa suba. Most probably, dito na sa area kung sila na Aksyon Boy, no? Na doon nalunod, kaging butong niya lang pakadto Aksyon Boy. Lalaki na Aksyon Eden, no? Lalaki, Aksyon Boy. So, confirm sa pamilya mo na ini siya, si Carl Gabriel Cabrillos, 17 anyos, na... Amo na siya ang atong pagdaludo, gid nga ang iyamanghod ang gintiklod niya. Correct, Aksyon Pegad, Boy. pegad, oo. Ang 13 years old, amo naging niya. Kag actually, Aksyon Boy, masubo, no? Kahit ang kaina, di ang ari, di, duwa ka utod niya, ang isa ka survivor, ka isa pagid ka lalaki. Kaga upod ang miga, man Aksyon Boy, kag ang tiyo, kag naghambal, pagani. Nga sige lang, whatever, kung ano man ang natabo, birthdayhan lang siya sa gyapon, boss. Kay birthday niya ganigali, Aksyon Boy, boss nga adlaw. Okay. Yes, Aksyon Boy, para sa dugang pang detalye, Aksyon Boy, bantayan na lang karon sa pagbalik naton kay Aksyon Artay Hupon. Live dire sa Purok Tumpok, Barangay Zone 15, Siyudad Santa Lisa, ini Aksyon Eden Aboto. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Eden Aboso. So direkta dira sa Purok Tumpok sa may Barangay Zone 15. Barangay Zone 15 sa Talisay Siyudad Santa Lisay. Nakita ang isa na naman sa 3 ka mga kabataan nga nagkalaanod, no? 3 ni sila. So 2 na nakita. Isa na lang ang ginapangita subong. Kuan sang aton diri nga mga CDRMO, no? Talisay kag Bacolod ning Gabuligay mo, no? So, masubo-subo So, anong takay amuna ang kapalaran. Birthday ya pagali sa dason adlaw, Was? boy. Boss birthday niya? Oo. Boss ang birthday niya. Sining napatay? Ining si Carl Gabriel Cabrillos.
Buwas ang biyang birthday. Sige. Anyway, sa itong mag-aksyon, alang-alang na kita sa aton nga panahon, daw medyo Gani. So, hindi Tipid-tipid. kita nagkabalita special. Kaya natin yung mga balita. iba No? naton nga mga balita. No? Buwas Sabado, kami ni Aksyon Eden. Okay. Sa kay Kagawad at Ulay Abalahon, good morning dira sa Barangay Kabog. Mga taga-Kabog na sila mo, mga mati na taga-Kabog. Sige. Ang ibang mo dabi nga gawa lang. Sa aton mga ka-aksyon kay Leda, regular action boy. Kay Maris Blanc Action Boy, good morning. Blanc, kanin ko rin Blanc lang hasta. Kay Leda Yamagishi, good morning. Dalaw kami Blanc na sa ikaw supunan mo lang na yan. Kay Leda Yamagishi Action Boy, watching from Tokyo, Japan na naman. Damo, kita sige restaurant po. Kay Philip Laurente. Ato galing sa Juan gali, Philip Laurente. Ato galing sa Isabela, si Richard Esmeralda gali. Lain mo na yes. Good morning, Action Boy. Halindri sa Barangay Minuyan. Barangay Mansilingan, Mr. Rudy Catedral. Kay Simeon Abelia. Barangay Minuyan, sa Murcia man na yan. Hambaya sa Barangay Minuyan, kay sa Barangay Mansilingan pagit. Kay Simeon Abelia, Action Boy, nagkapamati man sila sa aton. Kay Silibeth Yap. Kay May Kindo. Kay Anthony Havelio, dra sa may kawayan ni Action Boy, nagkapamatigid sila. Sherilyn Oro Javier, shout out no sa bana niya nga happy birthday, way mga butang alan sa bana yan. Basta happy birthday sa bana ni Sherilyn. Javier. Si Anthony ang balya na hidlaunch ako na maglagaw di sa station. That's why na basta wala na pandemic, you're free to visit Action Radio Bacolod. Sina? Si Anthony Jones Habilio. Lang. Kawayan ni siya, Action Boy. Okay. Wala na abot niya kay Mark Anthony Castor Delgado sa Barangay Talok. Sa Purok Fatima dira. Good morning, man. Sherilyn Javier, nabasa mo na, no? Si Richard Esmeralda, matong sa Bangga Mayor. Siling ni Sir Samuel Mendoza Kayot kuno, student nila sa Bata National High School, si Cabrillos. Estudyante nila kuno. Rolly Pagapulan, good morning, man. Okay. Kay Ricky Villa Ruz, Action Boy, good morning. And happy birthday sa tanan nga may birthday. Correct. July 17. Mga ka-aksyon ninyo gimamatian na aton mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline, napod ka-aksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman din ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon